Sa ilo kita sumong sa balita internasyonal. Nagpaandam ang United Nations nga posible magsugod sa sulod lang sa pila ka semana ang bagong phase ng natural nga weather patterns ang El Niño nga mahimo pa magpainit sa temperatura sa kalibutan. Sunod sa World Meteorological Organization, ginalantaw nga magalawig kag magabaskog pa ang El Niño sa nabilin nga parte sang 2026. Gina-forecast man nga magadala ini sa mas mabaskog kag mas malala nga kondisyon sang panahon sa madamo nga parte sang kalibutan. Pila sa mga forecast halin sa mga national weather agencies na nagasiling nga posible ini mangin isa sa pinakamabaskog nga El Niño kag mahimo nga isa ka posible nga super El Niño. Suno pa sa among nga UN Weather Agency, may 80% nga chance nga magsugod ang El Niño sa tunga sang bulan sang Hunyo tubtob Agosto. Mayara man sang kapin 90% nga posibilidad nga magapadayon ini tubtob sa Nobyembre o kung mas marawig pa. Nagpaandam naman si WMO Secretary General Celeste Saulo nga ang ini nga hitabo mahimo magpalala sa mga pagmalas ng duta, mabaskog nga mga pag-ulan kag heat waves sa kalupaan kag sa kadagatan. Mabudlay ihambal ang eksakto nga oras kag kusog sang El Niño kag ginabantayan sa mga siyentista ang kondisyon sa isa ka importante nga rehiyon sa dunga sang Pacific para sa mga senyales sini.